Ini ang isa ka klase sang tanom nga ginatawag pomegranates. Ang pomegranates matamis kag juicy nga klase sang tanom. Mas gusto nila ang sandy soil kag open sunlight. Pwede matanom sa pat kag sa kilid sang aton mga balay kay less destructive ang iya nga mga roots. Amo naman niya ang ginatawag nga miracle berries nga kung sa diin ang tanan niya maaslom nga makaon nimo once nga magkaon kasi ni matamis. Tungod ina sa isa ka klase sang protein nga ginatawag nga miraculin. Nga kung sa diin nagahatag sa aton nga taste bud sang aftertaste kag katamison. Safe kaunon kag madamo nga benefits sa aton nga lawas. Amo naman niya ang isa ka klase sang tanom nga ginatawag sarguelas. Ang sarguelas mabuhi pamaagi sa iya nga mga sanga nga daw kaangay sa pagpatubo sang balunggay. Madasig magbunga, matamis kag juicy nga klase sang prutas. Ni naman ang ginatawag nga dates nga halinaman sa Middle East. Ang dates mabuhi kag magabunga sa aton nga pungsod. Ang kailangan lang naton ang male kag female dates. Ma-identify naton ang male dates kag female dates sa iya mismo nga mga dahon. Thailand sweet tamarin dalagko, grafted kag sarang magbunga sa 2 hasta sa 3 ka tuig. Matamis nga klase sang sambag kag ang iya nga dahon wala gid sang aslom. Manami kag ang sabor sang bunga mala dates. Ini naman ang ginatawag nga mabolo o kon kamagong. Isa sa mga iron ore nga may-ari kita.